Sa number 6, transport leader nangayo sang pasaylo kay Mayor Albi kag Councilor Alvictor Espino sa ila pag-atubangay. Yari ang report. Maisog nga ginhangkat sang nagligad nga sinimana ni Negros Panay United Transport Leader Warren Gangoso sanday Mayor Albi Benitez kag Councilor Alvictor Espino matapos ginkahangawa ang ginaplano nga pagpangsikop sa mga wala sang business permit nalakip na diri mga traditional jeepney sa syudad. Pero kaina, malulo nga nangayo siya sang pasaylo. Kanday Mayor Albi kag Councilor Alvictor Espino nga personal nga nakikita sa iya upod sa mga kaupdanan sa transport group. Pagka-platon sa amin sa News ko na overall kami. Thank you kay Mayor Al. Kay Sir, thank you kasi naman sa promote. Sorry sa... Nasa na Mayor. Ginklaro liwat ni Espino sa katapos ang transport group nga wala sang mandatong katapos ng Bacolod Transportation and Traffic Management Department nga manakop bisan sa mga kolorom nga mga jeep bangod responsibilidad ini sang Land Transportation Office. Nagpanugyan si Espino nga dapat kuntani maging responsable ang mga nagapakilala nga leader sa mga organisasyon sa ila ginapangbuyan nga mga tinaga bisan sa social media. Apology accepted. Now that's again, we have to take responsibility. However, sa aton nga mga actions that will affect not only yourself but the people that you represent. No? That's why the message from me was, I think, very clear. Nga ang kinahanglan naton mo mga responsibilidad kita sa aton mga statements because hindi lang na kita. No? May mga tao nga nagapati sa aton. So siling ko, may lang kay Wayaman sa ano, kaya may hati, ginsa ko na kita mo. Hindi ko kayo may ginaisulan mo, di ba? Basta insakto lang ko. Nahangpan sang tagpamuno sang Committee on Transportation and Traffic sang Konseho ang ginakahangawan sa katapos sang Traditional Jeepney Organization sa epekto sa ginapatuman nga Public Utility Vehicle Modernization Program. Amo nga ginaduso niya man ang pagtukod sang livelihood program sa tunga sang syudad kag TESDA kun luyag sang apektado nga mga drivers kag operators sang alternatibo nga palangabuhian.